Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag karon sa naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita subong adlaw. Pito ang pilason sa matumbang truck sa Banwa sang La Castillana. NFA nagpatag-angot sa ginreklamo nga bugas nga ginapanagtag sa manunudlo. Kaso nga illegal gambling kontra kay punong barangay Noli Villarosa kag duwa pa ka iban gin-dismiss. Kaso kriminal kag administratibo ginahanda kontra joint venture agreement sang Prime Electric kag Seneco. Kag sa good vibes, 101-year-old kag 56 years old ginkasal sa mas wedding sa Bago City. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, masobra na sa 30 ka mga trucks ang nagsululupon nga basura ang nahakot gikan sa Mambolok Creek sa Bacolod City sa ginpatigayon nga clearing kag dredging operation. Suno kay Engineer Loben Rafael Ceballos ang OIC sa City Engineer's Office, nagalapot sa 614 na cubic meters na sang nagsupon nga basura sa sapa. Ang ilan nahakot humalin sang ginsuguran ang pagpanghawan sang basura sa sapa sang nagligad nga bulan. Ang syudad ang magatala naman sang kapin 1.5 million pesos nga pondo gikan sa Disaster Risk Reduction Management Office para mapadayon ang clearing kag dredging operations sang sapa pagkato sa nasakpan sang Barangay 1. Upod sa Department of Public Works and Highways, plano man sa City Engineer's Office kag DRRMO nga madason nga ipatuman ang clearing kag dredging operation sa Maupay Creek nga nasakupan sa Barangay 14 kag 15. Ang clearing operation sa duha ka mga sapa ang kabahin sa mga ginahimo nga solusyon sang syudad sa problema sa baha kung magbulok ang ulan ilabi na sa downtown area. Sa number 9, ipo-ipo kun buhawi sa dagat nakuhaan sang video. Sa video akuha ni Glenn Boteros makita ang ini nga buhawi sa baybayon sang Barangay Balaring sa Silay City isang kahapon. Sa video mabatian man ang kakibot sa mga pumuluyo sang makita ang dako nga buhawi. May mga tangko pa kuno nga nalabyan ang buhawi sa dagat. Ginkakulbaan man nila nga basi maigo sang buhawi ang mga pump boat sa mga mananagat. Wala naman sa may nahalitan sa kadutaan ang buhawi. Sa number 8, 10 milyones pesos nga Super Health Center ang igatukod sa syudad sang Silay. Kahapon nasaksihan ang groundbreaking para sa amo nga proyekto. Suno kay Senator Bongo, ang chairperson sa Senate Committee on Health, ang Super Health Center isa ka-enhanced version sa Rural Health Unit. Ginapaabot nga ini ang magatanyag sang services kasubong sang database management, outpatient care, birthing facilities, isolation areas, diagnostic services nga nagalakip sang laboratory tests, x-rays kag ultrasound, pharmacy services kag ambulatory surgical units. Dugang man nga serbisyo ang eye, ear, nose kag throat care, oncology centers, physical therapy kag rehabilitation centers kag telemedicine. Damlag pa may gin groundbreak man nga Super Health Center sa San Carlos City kag Bago City. Sa pahayag sa senador, tinutuyo sini nga mas mapalapit pagid ang serbisyo sa pumuluyo. Samtang nag-release man sang bulig sa mga 2,000 o kung 2,000 kay pumuluyo sang 3,000 pesos nga cash sa Silay City. Ini sila mga mangunguma, mangingisda, vendors, PWDs kag mga senior citizen. 6 million pesos sa kabilugan ang pondo nga na-release. Sigo ang dinapit nga bisita sa syudad sang Silay sa pagbuylog man sa 66th Charter Anniversary. Sa number 7, pito ka mga persona ang nasamaran sang matumba ang isa ka truck nga kargado sang humay. Nawadan sang preno ang ini nga truck nga may karga nga mga sako sang humay. Kabangdanan nga nawadaan man sang kontrol ang driver tubtob nga natumbang truck kag nagbalabag sa dalan sa Barangay Kabakungan sa Banwa sang La Castillana. Sakay sa truck ang pito ka mga persona nga nagkalasamaran.
Nagkalahulog kag naglinapta naman ang sako sang humay sa dalan. Resulta nga temporaryo nga wala man naagyan ang mga dalan. Gilayon man nga nagresponde ang katapo sa nakasilya na DRRMO kasunod sang insidente. Na-discharge na mga biktima nga nakaangkon sa mga minor injuries. Sa number 6, National Food Authority ang nagpaathag nga maid-id ang proseso nga ginaagyan antes pa man marilis ang bugas sa pila ka ahensya sang gobyerno. Ini kasunod sang reklamo sang isa ka manunudlo nga mabaho ang bugas nga iya nga nabaton. Ang rice assistance ang ginhatag sang NFA sa pila ka mga government employees, kasubuman sa uniformed personnel kag mga manunudlo. Sang tinalikdan nga sinemana, may isa ka manunudlo nga nagpost sa social media nga hindi manami ang kalidad sa bugas nga iya nabaton. Yellowish, hindi makaon kag may bukbok ang bugas suno sa manunudlo. Pathag ni Glenda Paz, ang acting branch manager sang NFA Negros Occidental, ang bugas ang gina-check anay kag ginapa-approve sa tiglawas ng isa ka agency antes ini iga-release sa ila. Gikan ini sa bodega sang NFA kung sa diin may ginapatigay nga pest control measures. Pero may mga tion nga hindi malikawan nga masudlan sang bukbok ang bugas, gani ang NFA ang bukas para islan ini. Ang bugas nga ginapanagtag local rice so kung halin sa lokal nga mga mangunguma. Nagapanawagan naman ang NFA sa mga natungdan nga ahensya nga kung may reklamo sa bugas, pwede man sila magpahibalo para masolusyonan gilayon. We draw samples dun sa rice, bag of rice na i-issue sa isang agency. Ino-open po siya para may pakita yung actual rice. If the agency or beneficiaries is amenable, considering they were represented of a focal person na sila din yung nag-authorize, pag amenable na po sila sa quality of rice, pumipirma po sa ating dokumento and they were released na yung sa kanilang benefit. Sa number 5, gin-dismiss ang prosecutor's office ang illegal gambling complaint nga gin-file sa NBI batok sa duwa ka mga punong barangay sang Kabangkalan kag kay punong barangay Noli Villarosa sang barangay Tangub. Suno kay William D. Arcang, investigators ang kaso, nabato nila ang kopya sa dismissal sa nagligad nga simana. Suno sa iya na-dismiss ang illegal gambling complaint, bato kanday Franz Leonard Sigero, Joel Alibango, kag Villarosa bangod sang kakulang sang ebidensya. Ila pa igapat uron kung may makuha pa sila nga dugang ebidensya, kag depende pa sila nga legal office kung bala maga-file sila sang motion for reconsideration. Suno kay Villarosa, nga gintag bilang financier sang illegal small town lottery sa mga complaint, politically motivated ang paglakip sa iya sa reklamo. Wala pa gani siya naka-file sa iya sabat kag naghinyo sang extension para makasabat, na-dismiss na ang reklamo na nagalakip sa iya. Wala man siya sang kapasidad para mag-finance ang STL. Nagpatigay ng NBI sa entrapment operation sang Pebrero sa Kabangkalan City kung sa din 4 ka STL bet collector kag better ang naaresto. Natukiban man sa NBI ang meeting nga ginsakdag sa mga punong barangay upod sa ginalegar manager sang illegal STL nga ginpatigayon sa government facility. Nagkananong resolve ang ang fiscal office na dismiss ang file namon na kaso against sa ilang ng mga barangay captain. Si Cap Villarosa kay sila daw ko di nga why siya kasabit to sa counter affidavit mo. Pero sa resolution ni ni Fiscal sa Kabangkalan ay ulupod sa tanan mo pag-file na mo. So nadala na tong ang case pati ni Cap na Noli Villarosa. Nakayo kami extension 10 days. Oo. Di pagpagayo namon approvean ginagsabit kami to sang extension for counter affidavit. Di ano mo na ka ma-submit ka pa to counter affidavit kay gin-dismiss na sa prosecutor. Sa number 4, wala pa man makabalik sa pwesto liwat nga gin-recommend sang sangguniang panlungsod ang pag-suspend sang 2 ka bulan sa punong barangay sang barangay 16 sa Bacolod.
Ginaprobahan sa katapos ng konseho ang rekomendasyon para sa dugang at 2-month suspension bato kay suspended punong barangay Joseph De Los Santos nga liwat ginpasakaan kaso sang iyaman kaupod nga barangay officials sang barangay 16. Ini ang may kangtanan sa pagsupak sa Republic Act 7160. May angot sa iya 5 consecutive absences sa barangay session. Sunod kay Councilor Al Victor Espino, pamuno sang Committee on Laws and Ordinances, kabahin ini isang preventive suspension batok sa punong barangay nga napapanaugan na sang 6-month suspension. Ini ang may kangtanan naman sa kaso nga grave abuse of authority, grave misconduct, serious dishonesty, kag conduct prejudicial to the best interest of service. Sa number 3, pag-lockdown sa duha ka mga barangay ang ginmando sang alkalde sang Banwa sing Hinigaran, kundiin may mga pig deaths nga natukiban. Pagwa sulod sang baboy sa barangay Anahaw kag Kabahog ang wala na ginatugot sunod kay Mayor Nadia Arceo. Ginabato ni Arceo nga 7 ka mga baboy nga nagpositibo sa African Swine Fever sa Victoria City ang gikan sa barangay Anahaw. Patag niya, may clearance gikan sa Provincial Veterinary Office ang pagbaligya sang baboy sa Victoria City bangod wala man sa may na-record nga patay nga mga baboy sa mga barangay. Pero ila natukiban nga may nagkalamatay na nga baboy sa Anahaw humalin pa sang Mayo pero wala ini na-report. Gintago sunod sa iya sa mga hog raisers ang kaso sang pig deaths. Sa kaiping nga barangay sang Kabahog may 16 ka mga pig deaths. Sumugod naman subong nga adlaw sa slaughterhouse na ang pag-ihaw sa mga baboy sa Hinigaran. 125.3 million pesos na ang balor sang kahalitan nga natugas ang pig deaths sa June 7 nga report sang Office of the Provincial Agriculturist. Samtang sa Sipalay City, ang ASF Task Force nga ginapamunuan ni Mayor Gina Lizares ang nagsapol para matalakay ang biosecurity kag pagpanghanda para mapangapinan ng syudad gikan sa masakit sang baboy. Sa Toboso naman, may 134 ka mga packs sang chorizo nga nagabalor sang 4,500 pesos ang na-confiscate sa spot inspection sa merkado. Ining nanggikan sa Bacolod. Ining gindispose paagi sa paglubong. Bakal di baboy ang taga Victoria. Oo. Kaya ginatagan ng clearance sa Provincial Veterinary Office tungod iti wala man record dili sa amon Banwa sa record sa barangay sa Anahaw pati sa Anahaw Kabahog na may kapatay nga baboy dira. Oo. So in good faith nag-issue sa clearance maayo ang baboy. Oo. Doon matisingan ha at the time. So ginbakal sa buyer sa gibala sa Victoria. Siyempre ako sa Victoria to tistingan sa City Veterinary Office. Di pa nilang test kit dito sa regional office. Oo. Sa regional office sa agriculture. So mag-test positive. Sa number 2, mga stall sa ginsugura na award sa mga negosyante sa Libertad Market. Subong nga hapon ginpatigayo na ang pag-raffle sa mga stall sa annex building sa Libertad Market sa Bacolod. May wala nagkumporme kag plano nga magreklamo sa City Legal Office. Nangintayuyo na ginpatigayo nga raffle pinaagi sa Tambiolo. May 287 ka mga applicants nga luyag makabaligya sa ground floor sang annex building pero may 91 lang kabakante nga stalls. Gani para malikawan ang kinagamo kag reklamo ginpaagi ini sa Tambiolo. Ang makagabot sang numero makakuha sang pwesto. Ang blanko nga papel wala nangin mapalaron. Gani may mga nasubuan kay natapos ang pila ka tuig nga pagbaligya sa palibot sa merkado wala ginswerte. Ang ginaduso nga solusyon para sa ila amo ang magbaligya sa night market pero para sa ila wala sang kasiguraduhan nga may customer sila kun gabi. Ang mga nakagabot sa numero na hawasan naman matapos ang malawi nga paghulat-hulat. May nagreklamo sa gihapon kay may mga nagapwesto sa bagsakan nga nakakuha pagid sang pwesto sa annex building sang merkado. Gani plano nila nga i-refer ini sa City Legal Office. Sa masunod nga mga sinemana, ang second floor naman nga pwesto ang ipa-raffle. Sa masunod naman nga inadlaw, pasuguro na baligya ang nakakuha sang pwesto. Ini ang solusyon sa syudad sa nagadamo nga vendor sa palibot sa Libertad Market nga nagaokupar na sang sidewalk pati na karsada. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw.
Katapos ang anti-JVA coalition, nagpaandam nga magapasakas ang kaso kriminal kag administratibo batok sa mga nagduso sa JVA sa tunga sang Prime Electric Holdings Incorporated kag Central Negros Electric Cooperative. Yari ang report. Pagundatan, hasta ngayon yung plebisito na inyo gamiton para sa paminto na mabakal ang kooperatiba. Sa gwa sang opisina sang Central Negros Electric Cooperative, ginasinggitan sa mga nagrally nga katapos ang Anti-Joint Venture Agreement Coalition ang pag-resign sang tagdumalahan kag pumunuan sang distribution utility nga nagpirma pabor sa kasugtanan sa Prime Electric Holdings Incorporated nga ginapanagihan sang Razon Group. Kaupod nilang pila ka mga empleyado sang distribution utility. Para sa grupo, illegal kag questionable ang kaundan sang kasugtanan nga magaresulta sa pag-privatize sang Seneco. Ano ni balangat ang bastos, no? Ano ni balangat ang bastos sa aton ng mga konsumidor? Ang koalisyon nga ginapangunahan sang Social Action Center upod sa mga Consumer Watch Group kag progresibo nga grupo ang handa nga pasakaan sang kaso kriminal kag administratibo ang mga nagduso para matigayon ang JVA pinaagi sa plebisito. Hindi tinaan sa amendment, kaya pinaplebiscite nila ngayon. And we are asking NIA to step in. Nakapagtataka, si NIA walang ginagawa. Kaya pinag-iisipan din natin, baka isama natin si NIA sa pagkaso later on. Damay-damay na lahat. Mr. AGM, Board of Directors, lahat ng pumirma ng JBA, lahat ng pumirma ng Board Resolution. Kasi wala kayong authority. Para sa katapos ng koalisyon, hindi JVA ang sabat sa problema sa brownout kag pagsaka sang bilis ang kuryente, amo nga nagapati sila nga dapat ini mapamatukan ilabi na sang member consumers nga sarang man magabutang sa ila sa disbintaha kasubong sang pila ka mga utility firms nga karon ginapanag-iyahan na sa mga korporasyon sa pungsod. Dapat ginapasabat na naton sila sa ilang mga sala. Pero hindi natin kalimutan ang mga political forces behind this. And isa lang ni ang purpose niya. Sa tanan nga privatization, ihapag nila yan ang isa ka business para pagkakwartahan. Mani niya. Actually, kita nga mga konsumidor may obligasyon sila eh. Like for example, mga pilferage, mga pagpangawat mo sa kuryente, bla, mga jumper na wow. Amo na kuli, ang isa sa nagadako sa systems laws naton. So inatani, pwede na naton buligan. Isa pa gid, daw may mga abuses kuno sa part sa mga personnel, sa mga workers. Actually, hindi change sang ownership ang kinanglanon sina. Managerial na yaya nga problema. Ang JVA ang ginasuportahan naman sang pila ka mga consumer watch organizations kasubong sang Power Watch Group Negros nga nagapati nga sarang mapanubo ang systems loss nga nagaapekto sa financial stability sang distribution utility. Suno kay Winnie Sancho, convener sang grupo, dapat man kuntani ipaibabaw sang oposisyon ang respeto sa diskusyon tuhoy sa issue sang JVA. Dugang niya nga wala siya nagakabalaka bisan pa gindeklarar siya nga persona non grata sang anti-JVA coalition. Let the people of Bacolod decide, particularly in the forthcoming referendum, no? Dili natong mapamatudan kung ang tao para sa ila, madawag ang no. Pero kung ang tao para sa joint venture agreement, magadawag ang yes, no? Kasi ay man ko ila na tuglag idya sang ila niyang pagdeklarar sa akong persona ng gata. Kay man in the first place, wala balagihan eh. Sandig sa JVA, may 70-30 profit sharing sa tungasang Prime kag Seneco sa idalom sang igatukod nga Negros Electric Power Corporation. Sa Hunyo 24 kag 25, pati na sa Hulyo 1 kag 2 natalana ang plebisito. Gani nagapati si Sancho nga diri mapatod ang luyag sang member consumers agud maangko ng ginalauman nga serbisyo halin sa distribution utility. Inibisan pa ginadihon na sang anti-JVA coalition ang pagnalify sang kontrata kag plebisito. Sa Good Vibes, isa ka 101-year-old kag 56-year-old ang ginkasal sa mass wedding sa Baguio City kainas ang aga. May kapin sa 140 ka mga pares ang dungan nga ginkasal sa ginpatigayon nga mass wedding kainas ang aga sa Manuel Y. Torres Memorial Coliseum
and Cultural Center. May ginpatigay nga seremonya kag si Mayor Nicolas Yulo nagkasal sa mga magkahagugma. Gikan sa nagkalain-lain nga mga barangay, ang mga pares kag ang oldest couple nga nag-agaw sa atensyon sa mga nagtambong amo Sunday Nida de la Peña nga 101 years old kag ang iya nga groom nga si Felizardo Romano sa barangay Lag-asan. Iniyang pamaagi sang lokal nga panguluhan sang bago pinaagi sa ilang City Population Office nga mabuligan nga tigayon nga magkasal ang mga magkahagugma nga wala sang gastuhon. Barbs, sa edad nga 101, no, din na pamatudan nga love conquers all ang balina. Kung makahambal ka, Nick, dumayara. Ang May hugot. Pero Nick, gina-congratulate ang tanan. Naging kasal kay Ines Sangaga sa syudad sa Bagao. Congratulations and best wishes, of course. Na sana all, no, magalawig man ang edad kag ang paghigugmaan ay. Kagamoy adto mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Dalfi. Tugtubwas, maayong hapon.